Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Enero 16, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Negative RT-PCR result gina-require na sa mga Bacolod non LSI. Duha ka high value target na dakpan sa kabangkalan. Sa balita national, patas nga pagpanagtag sang bakuna panawagan sang CHR. DILG liwat magakuha sang 15,000 ka mga contact tracers. Sa balita international, 23 patay sa Norway pila kadlaw matapos bakunahan na sang Pfizer. Sa sports balita, Towns sang Timberwolves nag-positibo sa COVID-19. At sa showbiz balita, Raver Cruz may mensahe kay Janine Gutierrez nga nagsaylo na sa Kapamilya Network. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpatuman sang panibagong nga requirements sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod base man sa ginpagawa ang executive order sang alkalde bilang travel guidelines sa mga local stranded individual kon LSI nga luyag magpauli sa syudad. Suno kay Bacolod Councilor Cindy Rojas, ang chairwoman sang Committee on Returning Residents, obligado na ang mga LSI sa pagpresentar sa nga negatibong nga resulta sang RT-PCR test gikan sa lugar nga ilagin halinan. Suno kay Rojas, ini nga swab result ang hindi dapat magsobra sang 72 oras nga kalawigon. Umbisang ilan na bato ng kopya gikan man sa natungdan nga otoridad o laboratorio. Ginklaro man sang konsehal nga hindi na kinahanglanon pa sa mga LSI nga magpa-swab test sa ilang pag-abot sa Bacolod. Lakip ng pagpaidalam sa mandatory quarantine sa pasilidad sang syudad. Apang ini sila ang obligado naman sa pag-obserbar sang napulo kadlaw nga home quarantine. Magluwas sini required man ang tag sa mga LSI sa pagparehistro sa backtrack system nga ginapatuman sang LGU. May ara kita sa bagong guidelines which require kita sang RT-PCR test result nga negative para sa aton nga mga returning residents nga within 72 hours ang result. The new executive order will be disseminated to all the ports, airports, seaports. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas.
Samtang masobra 300,000 ka pesos ang ginasuspetsuhan Shabun recover sa mga katapos ang PDEA kag pulis sa drug bypass operation sa Barangay 6 sa siyudad sang Kabangkalan kahapon nga adlaw Biyernes. Ang mga suspect amo Sunday Jesse James Magaso 34 anyos kag iya manghod nga si Jimon 31 anyos sa Lunsay nagapuyo sa Rojas Street Barangay 6 sa mga siyudad. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang mga suspect ginakabig nga high value target bangod man sa mga koneksyon sini sa mga illegalista. Suno kay Gomez, madugay na nga ginamonitor sa PDEA ang mag-utod matapos nakalabot sa otoridad nga hindi lamang illegal nga drogang ila ginabaligya kundi ginahimo man nga drug den ang ila puluyan. Na-recover sa mga suspect ang 55 gramos ng suspected shabu nga nagabalor sa nga 374,000 ka pesos. Ang mag-utod nga magaso nga karon sa kustodiya sa Kabangkalan City Police Station. Sa dugang pang balita lokal, lubos nga ginapasalamatan ni Elizabeth Salabas ang desisyon sa Supreme Court matapos sa ginpamatmatan sa Korte Suprema para sa double life nga pagkabilanggo Sanday Clarence Dongail Jimmy Fortaleza hag iban pa sini nga makaupdanan na. Suno kay Salabas sa 11 katuig ang ilagin hulat antes na baton ang ikaduwa nga desisyon gikan sa mataas nga hukmanan antes na baton man ang hustisya para kay Eleuterio Dodong Salabas nga ginkidnap kag ginpatay sadtong tuig 2003. Ginpahayag man sini nga nakaangkon na nilang hustisya kag nabilanggo na ang mga suspect nga nagpatay sa iya nga bana. Nagapangabay man si Salabas sa pamilya sa mga suspect nga mag-move on na lamang. Salamat kami sa Ginoo no, na na-confirm sa gid ang ilang nga guilt. Pero sa akon tapos na no ka nakasubo lang ako nga as a probation officer before na anuhan ko man kung ano ang life sa sunod sang prisuhan. Nabatian ang tingog ni Elizabeth Salabas. Sa dugang pangabalita lokal, wala sing iban ng salakyan magluwas sa public utility jeepney kon PUJ ang involbado sa natabong aksidente sa may tubangan sa isa ka gasolinahan sa may circumferential road, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod kagabi Biyernes. Iniman ang resulta sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Brian Cordero nga traffic investigator sa Police Station No. 3. Tuhay ini sa unang report ginbungguan una sing sa pribado nga salakyan ang driver sang wing van kagliwat nga ginbungguan sang PUJ. Patay ang driver sang wing van nga si Dindo Layan 37 anyos kag pumuloy sang Kalumpang syudad sang Iloilo. Nagtabok sa dalan si Layan matapos ginbungguan sang PUJ nga may rota nga Bara Libertad nga ginamaneho naman ni Felix Vaflor 45 anyos kag residente sang Barangay Araala syudad sang La Carlota. Suno kay Cordero bangod sa alang-alang nga pagtabok sang biktima, nakaisol ni kag timing man nga nagapadulong ang PUJ rason sang aksidente. Sa karon si Vaflor ang nagapabilin sa custodial facility sang Police Station No. 3 kag na-impound man ang iya salakyan. Kasi niya nga, pinag-driver na kalagin man nga ay truck na nag-involve na nagpundo nga truck antes sa iya. Ano nilang nitali ang ato niya dito na nagpagpapos sa ito na alam isa. Ang investigador sa Police Station No. 3, Police Staff Sergeant Brian Cordero. Sa katapusan nga balita lokal, ginabulong sa Lorenzo Zaico District Hospital sa may syudad sa Kabangkalan ang 55 anyos nga may matapos ginlabo sa may Barangay Kanturay, syudad sang Sipalay kagabi Biyernes nga adlaw. Ang biktima ang ginkilala kay Rexo Oro samtang suspect ang si Romeo Sulan 60 anyos Lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain James Latar ng hepe sa Sipalay PNP, ginaligar na kainom ang biktima kag nag-iskandalo samtang ginasaulog ang kadlawan sang suspect rason ngayon ang nalabaan sa guya. Una gindala si Oro sa Merceditas sa J. Montilla District Hospital kag ginsaylo sa syudad sang Kabangkalan para sa padayon nga pagbulong. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, #1. And good evening sa mga ka-aksyon namuan nga naka-tune na via Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. By the way, mabatian man kita pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph kag pwede man sa YouTube channel sang Aksyon Radio Bacolod. This time, check naton ang mga netizens, mga ka-aksyon naton kag mga ka-energy no, nga naka-tune in sa aton sila nga pagpangalagad online. From Athea Kim Riman, good evening, Action Dale. Watching Facebook Live from Mosham. Maraming nga salamat kay Athea Kim Riman. Araman si Mick Mendoza, si Martin Aliling. Good evening po, watching from Imos, Cavite. Salamat. Si Mercy Mirasol Flores, good evening, Action Dale. Shout out lang to Energy Funds Club. Stay safe. Sige, salamat, Gid. Si Veronica Lopez, good evening, I'm watching live Action Radio here in Lopez High na Sagay City. Be safe always, Sir Day. Thank you so much, Ma'am Veronica. Stay safe mga kabud na sa may syudad sang Sagay. Si Janeline Gonzaga Sarona, good evening, Action Day. Monitor live from Isabela. Tami ko lang family Sarona sa Barangay Mansablay, Isabela. Salamat, Gate, and happy listening dira sa mga taga Banwasang Isabela. Si May Mamar Okindo, good evening, watching from Tangub, and si Sir Lito Dayap. Mayong gabi watching sa Facebook diri sa may Punta Taytay. Sige Madamo gid nga salamat sa mga ka-aksyon namon nga nakatutok karon nga Saturday night sa aton sining nga pagpangalagad sa evening newscast. Padayon lang mga ka-aksyon sa pag-comment down sa inyo sining nga mga greetings kay tingwa naton makabalik pagkatapos sa mga balita nasyonal. Standby. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan.
Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye sang balita nasyonal. Nanawagan ng Commission on Human Rights o CHR sa gobyerno nasyonal nga siguraduhon nga patas ang pagpanagtag kag access sa COVID-19 vaccines. Sa statement, ginpahayag ni CHR Commissioner Gwendolyn Pimentel gana nga madamo sa mga LGU sa urban centers kag metropolitan areas ang nagalinya para makakuha sang prioridad para sa bakuna. Tulo kay gana responsibilidad sa ang gobyerno nga siguraduhon nga ang bakuna ang accessible sa tanan nga Pinoy sa urban cities man kag sa mga malayo nga lugar nga mayara man sang clustering sang kaso. Ginpatag ni gana nga ang bakuna ang mahatag sa tawo sa mga Metro Manila ang dapat man nga mahatag sa mga tawo nga yara sa Sulu. Sa nabaluan nga padayon nga naganegosyar ang gobyerno nasyonal sa mga nagahimo sang bakuna kang isang US drug maker nga Novavax kag British Swedish pharmaceutical firm nga AstraZeneca. Samtang liwat nga magakuwang DILG sa kapin 15,000 ka mga contact tracers sa padayon nga pag-away kontra COVID-19 sa Pilipinas. Sa statement, ginpahayag sa ahensya ang liwat nga makuha sa programa ang magatrabaho sa kapin 6 ka bulan. Ini matapos nga ginaprobahan man sa Department of Budget and Management ang 1.9 billion pesos nga pondo para sa contact tracers sa subong 2021. Suno sa ahensya, samtang nagamayo ng sitwasyon sa pungsod, dapat man nga masustener ang contact tracing efforts sila bilang pagsulod sang UK variant sa Pilipinas. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, luyag man sa departamento nga i-rehire ang tanan nga 50,000 ka mga contact tracers sang 2020 pero limitado sa karon ang pondo. Sa lugang pangabalita nasyonal, nagsaka na sa 5 ka mga brands ang face mask ang hindi dapat pagbaklon kag usaron na sang publiko. Sa pinakaulihing advisory sang Food and Drug Administration o FDA, ang 5 ka face mask ang wala sang product notification certificates ang ginalakipan. Sang Cherub Daily Protective Mask, ang Just Mask Antiviral Face Mask, Health Master Disposable Protective Mask, Adelaide Disposable Face Mask kag disposable medical mask. Sa unang mga advisory sang FDA, ini nga mga brands ang wala naglabay sa evaluation process sang regulatory body. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginabalot na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon.
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Patay ang 23 ka mga tawo sa Norway matapos ang pila ka adlaw sang nabakunahan sang unang dose sang Pfizer COVID-19 vaccine. Sa among numero 3 ang nursing home patients kag nagaedad sang kapin 80 anyos. Sa isa ka statement ginpahayag ni Sigurd Hortemo, ang Chief Physician sa Norwegian Medicines Agency, lakip sa mga reaksyon sa bakunang hilanat kag nagseya nga posible nag-contribute sa insidente. Mas sobra 30,000 na mga tao sa Norway ang nabakunahan sang first shot sang Pfizer o kon Moderna vaccine na umpisa tinalikdan nga bulan. Suno kay Steinar Madsen, Medical Director sang ahensya, wala sila na alarma bangod ang bakunang mayara sang very little risk magluwas sa mga nagahuyang nga pasyente. Sa report sang ahensya, 29 ka mga tao naka-eksperyensya sang side effects, lakip na ang 13 nga napatay. Ginataga na prioridad sang Norway ang immunization sa mga residents sa nursing homes nga kalabanan sa ila ang tigulang na nga may medical conditions kag iba naman ang terminally ill. Sunod sa ahensya, gina-evaluate ng tanang nga report nga nagtaliwan para may baluan kung inibalang mayara sang kaangtanan or konektado sa Pfizer nga bakuna. Ginpahag naman sa tiglawas ang Pfizer nga nakahibalo ng kompanya sa gin-report nga mga napatay sa Norway kag nagapakig-angot na karon sa Norwegian Medicines Agency para matipon ang mga impormasyon. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, ginpahayag ni Minnesota Timberwolves star Karl Anthony Towns nga nagpositibo ini sa COVID-19. Nagpasiguro ang atleta nga iya malampuwasan ng ining masakit nga nanging kabangdanan man sa pagtaliwan sa iyang iloy kag anom kay iban pa nga miyembro sang pamilya. Ini nga balita ang ginkompirmar ni Towns sa Twitter matapos ginanunsyo sang NBA nga ginpostpone akon wala na dayon ang hampang sang Minnesota batok sa Memphis sa subong adlaw Sabado. Para kay Town, hindi dapat mauntat o kung hindi mauntat ang paglaptas sang virus nga nagaisahanon kundi dapat ini ang ginapakigbatuan sang tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, Soar High My Love will always be your number one fan. Ini ang tweet ni Raver Cruz matapos nga nagsaylo na sa Kapamilya Network ang lobby nga si Janine Gutierrez. Si Janine, 31 anyos, ang nagperma sa kontrata sa Kapamilya Network matapos ang malapit isa ka dekada sa GMA7. Si Raver naman ang nagsaylo sa Kapuso Network sang 2018 matapos ang 14 katuig bilang kapamilya. Ang mainit naman ginabi-abi ni Janine o kung ginabi-abi si Janine sang pila ka mga ABS-CBN stars. Lakip na si Angelica Panganiban nga isa sa iya mga dream co-stars. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:35 inyo nabatian ang kabugusan ang mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Enero 16 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,